The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon! Firing Line. Upod kay Aksyon! Marlon Heravea. Action Firing Line. 53 minutos nakaligad sa tak ng alas 6 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat na mayong gabi naman. Bacolod kag Pilipinas sa kundo malabutan sang signal sang DYEZ Action Radio Bacolod. Yari kita sa Pizza 13 sa bulan sang Enero tuig 2023. Friday the 13th. Action Firing Line. Inyo ka aksyon Marlon Heravea. DYEZ Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes para marantaran, importante ini may baluanta kung diin na subong si low pressure area kon LPA plus anong sitwasyon subong sa ginatuwag nga share line. PDMPD with Action Gun, Republika Action Gun. Mayang gabi, please kabin. Si Action Mar, mayang gabi, no? Sa atong mga listeners, mayang gabi, hari. Ibalaon natin lakas ng atong tempo sa mga gabi. Biyernes, kita karoon, Enero 13 to 2023. Sini nga hapon ato na mataan si low pressure area. 25 kilometros ang iya antad sa distansya sa Surigao City, Surigao del Norte. Ari siya sa coordinate grid nato, 9.7 degrees north at 126.3 degrees east of longitude. Ang share line nato medyo nadula na. Ang nagdulo sa northeast monsoon nag-apekto sa central kag naminhan sang Luzon. Diri sa aton sa Western Visayas, Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, magapabilin sa gihapon nga makaabot kita isang magaling mga kalangitan, may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoog nga tubig ni sang low pressure area. Kag ang sa aton nga local forecast sa kasarangan ng gihapon hasta nga may pagmatlos nga higop sang hangin makahalin sa naaminhan nasidlangan namin na nasidlangan at ang kondisyon sa atong kadagatan magapabilin sa gihapon aron sa kasarangan at nga mabalot ang atong taybayon sa probinsya. So sa liwat wala kita dala sa gale warning advisory ng pinakaligtas na inusyo sa pag-asa. Okay. So, medyo natandog lang natin sa yapon ang surface natin. Nagdadaan natin 1.2 hasta 4.0 dito sa ating astrological site. Alas 6, so sining hapon, nasunod siya haring adlaw, magpakita siya alas 2.4 karon sa kagahon. Punto 9 metro ang kadalumon. 5.43 sining hapon nagtunod siya haring adlaw magpakita naman siya. O kung alas 5.43 nagtunod siya haring adlaw. Ang hunas nato na 5.43. Kag ang aton nga nagtunod ang adlaw alas 5.43 sa ano man. Alas 6:10 wasaga si haring adlaw magpakita, no. So nagahamboy kita 25 hasta 29 degrees Celsius. So lubok kita gyapon sa temperatura nato nagahamboy kita 25-29 kon 67 hasta sa 84.2 degrees Fahrenheit. So muna kabugusan sa nato na kan tempo. So mas ayo kay ang share line na dula na. Dula na. Monsoon na lang.
nung nag-untat ang ulan naton, hindi makalulagaw sa downtown. Oo. Ang gakalam nilang. Apa-apa. No? Oh. Aha. Daw yun ang chinpa. Aha. Sige, sige. Mabugnaw lang, no? Aha. Ay below normal sa Japon, hari kita 24 hours, 29 degrees Celsius. No? Mhm. So, muna kabugasan sa natin lakat ng chinpas ng gabi, action, Mar. Sige, action gal mga gabi. Salamat kid. Action firing line. Gana Republika sa Provincial Disaster Management Program Division, medyo maayo tong update ang ginpabalo sa aton ni Gana Republika bagod ang ining ginatawag nga share line nga sa unamon sang ITCC ang Intertropical Convergence Zone subong share line na nagbabay na gidman kay nagligad kabay damo sang mga nagpati nga nagdamo sa mga nagpamangkot nga anuman may bagyo nga ang porte ang pagbundak sa ulan. Action firing line. Ang kinalinan sira bangod sang share line kag ang hangin amihan. So ang share line way na pero aragi hapon ang low pressure area o kon LPA. Pero ang forecast sang ato sa ding weather station mga kakson no, partikular ang pag-asa sa ato sa ding PDMPD nga lauman naton subong nga gabi tubtob buwas mabalik na amat-amat ang normal nga panahon. Action firing line. Inyo ka-action Marlon Henovaya sa siring Biyernes nga pagpangalagad Enero 13 tuwig 2013. Action Marlon Heravea sa Action firing line. Action firing line. Nakahibalo bala kamong Friday the 13th subong amoning adlaw nga ginatuwag kuno nga di malas. Dahil kung sang unang nga panahon, way pa to sang gadgets, di ba? Way pa to computer, way pa sang cellphone, ang panapton to sang kadaman nga nga tinuga diri sa Pilipinas, respetado pa to tanawon. No? Ang mga tao, to yung batasan sa mga tao sa una, mayad-mayad pa to. Bangod kalabanan, medyo mabuot kag mapisan. Action firing line. Pero subong nga mga tineon blalang tawan nyo, tuman na karayong sitwasyon, no? Subong nga adlaw, pizza 13 sa bulan sang Enero 2023. Una ining Friday, the 13th sang subong nga tuig 2023. Nga nagsiling ko una, kay may ara pagali kay kadua. Una gid amo ning pagpatis ang kalabanan, no? Ano bala ang nagasulod sa pinsar sa mga tao man? Basta Friday the 13th. Ang una gid mga kaksyon ti ang pagkamariit. No? Mariit ang ikaduha ang dimalas. Ti ang mariit, no? Way gid nagpalibak kay nga subong lamang nga hapon may trahedya nga nagluntad. Isa patay, isang kritikal, motorsiklo versus tanker truck. Action firing line. Ginakonsiderar nga unlucky date. No, ining pizza 13 sang Biyernes. Ang pang-consider sa makaksyon naglawig na resulod sang pila ka century na. Nakabalo ka mo bala nga sa mga 2023 duwa ang ato sa ning sumalangon nga Friday the 13th. Ang una ti amo ni subong Enero 13, 2023. Ang ikaduwa sa San Omatupa, October 13. October 13 baw. Tion gid sang himugasa sa Mascara Festival sa Bacolod, no? Action firing line. Kada tuig may ara gid nga Friday the 13th. No? May ara gid. Nagakatabo isa tub-tub tatlo ka beses. Dere sa Pilipinas, sa kada pagtupa sang saling pizza kag adlaw, may mga sugilanon. May mga sugilanon nagasiling nga di balas ining adlaw. Pero nga abla amo na lamang ning pagpatis ang kadaman nga mga tao man. Ano bala ang nakit-an nga mga rasunes? Action firing line. Firing line. May ara man nagasiling nga ang Friday the 13th. Amo ang Day of Misery and Misfortune. Ti mag-misery
kung sa aton pambudlay, adlaw sang kabudlayan. Ang misfortune naman kung sa mga Tagalog pa, adlaw, araw ng kasawian. Di sa aton pa, simple mariit. Action firing line. Muna sa simple nga sugilanon, mariit gid. May ginatuwag mga kaaksyon nga irrational fear. Sa number 13, ang tawag sa gali, kung may mga phobia nga tawag kita, ang fear gali sa number 13, ang tawag sa mga kaaksyon, triskaidekaphobia. No? Triskaidekaphobia. Portero, kung ang number 13 ginasiling nga di malas, ang ginasundan niya ng numero, mga kaaksyon, ang number 12. No? Ang numero 12. Kung sa aton pa, isa kadusina, ang numero 12, amo naman ang ginatuwag gali nga number of perfection. Action firing line. Ang rason mga kaaksyon kung nga agin kabig ang number 12 nga number of perfection. Kaya nga aman, ang oras tabalaw, ang orasan tabalaw relo, lantawan nyo, 12 hours. Why isang oras nga alas 13, kundi hasta lang gid sa alas 12? Action firing line. Ano pagid? Ang zodiac signs. Di ba na 12 man? Ang bulan ta, 12 man. Action firing line. Bot silingon sinigalinga kung magbata ka sa kadusina, buinas ka. Hala, pamata na ka muna. Action firing line. Ang mga dinner parties sang 13 ka mga tao sa gihapon ginakonsiderar nga di malas. Sa madamo nga pungsod, damo man mga kaakson sa mga hotels, ambot ko nakatalupangod kamos ni. Nga damo sa mga hotels, why sila nagabutang sang room nga ang numero 13. Room 13. Todo do ko makita nga room 13, no? Action firing line. Pati mga major airlines mga kaakson, why man sila nagabutang 30th row sa pagbiyahe sa eroplano. Pero ano gid bala ang mas ginapatihan sang kanamaan nga ginahalinan sang sining nga istorya o kung ang tawag sa mga kaaksyon superstition sa sining Friday the 13th. Isa gadaryo amo ning istorya sang Last Supper ni Jesus. Jesus Last Supper kag ang ginatawag nga crucifixion. Ang Last Supper nga pinta o kung drawing ni Leonardo da Vinci. Nagapakita sang 13 ka mga tawo nga nagtipon sang gabi. Antes ang Good Friday. Ang Good Friday mo na sang Biyernes Santo. Action firing line. Amo ini ang petsa sa pagkamatay ni Kristo. Tinagapati di ang kalabanan ng mga Kristiyano sa mga biblical association. Si Judas Iscariote, bati man ko na guro, ang apostol ni Jesus nga nagtraidor sa iya. Amo ang ika-13 nga guest sa Last Supper. Action firing line. Ang mga millennials, bangkoton yun galungo na hindi nakbalo. Action firing line. Firing line. Ginlansang man sa krus si Jesus adlaw sa Biyernes. Amo na gani nga may ginatawag kita nga Good Friday. Ano pa ginbagpati sang kalabanan di? Kung isa-isahon gid naton damo Damo sang ginawa nga istorya sa Friday the 13th nga superstition. May resource nga sa Finland. Sa Finland, may resource nagapakita nga nagakapatay ang mga kababainhan sa tion sang Friday the 13th. Oy, kadelikado magkantok mo sa Finland gali kung pitsa 13 nga Biyernes. Action firing line. Kaya may resource gali nagapakita nga kapatay ang mga kababainhan to bangod sa traffic-related accidents. Uy! Ang ginatudlo nga rason dire, amo ang anxiety disorder nga nag-apekto sa driving performance. Dapat na ayog, no? Action firing line. Sa bahin naman sang Turkey mga kaaksyon, may sobra 2,000 ka mga tao to ang napatay, kag 50,000 ang nadulaan to sa puloy-an, bangod sa 6.1 magnitude nga linog nga nagluntad sang Marso 13, 1992
92. Oh, kalabanan sa mga ospital, why sang room 13? No? Kalabanan, di man tanan. Sa mga airport naman magkakson, why sang gate 13? Kay manti nagapati sila gani, nga di malas ang numero nga 13. Pero subong nga panahon, subong nga panahon, tuman na kamodernong senaryo tasbong, pati gani ang pamantasan sa mga tao naga-moderno naman. Action firing line. Alos taran nga hulag na sigay. Kag pwede na nga mapagi sa ganatuwag nga teknolohiya. Ayhan magpapati pa sa sining istoryane, angot sa Friday the 13th. Galing hindi ni madula sa baragtas sang kalibutan. Ako duda ko kung may ara pa pati siri kadaman. Ang kadaman siguro galungo na why na nagasapak sa istorya ginatuwag nga Friday the 13th. Action firing line. Ang akon lamang siling disimple man lang ya. Yara mismo sa aton nga mga tao ang pagpati sa siling pamahiin kung sa mga Tagalog pangwa sini, no? Ang ginatawag ba lang law of attraction. Kung anong imo sa ginapatihan, ama nang sundon o kung tumanon mo why man sa nagapamatok ako nagasaway si Buddha. May ginatawag man nga predominant thoughts. Ang tagsa-tagsabla kung anong pagpati niya, dapat respetuhon tara. Hindi ka mamaghala kalalisay. Ay base kung amo pa ng halinan bla sa inyo sa nga gura mo say o kung tinapulay. Action firing line. Hindi naglain pa, ay pinag-importante doon yung mag-action. Para sa akon niya among pag-ampo gyapon na. Ang pangamuyo ginaton permi sa mahal nga makako sa Dios. Para nga number 1, mapahilayo kita permi sa anuman nga sahi sang peligro, sa disgrasya, kag trahedya. Kaya importante, mapahilayo kita sa anuman nga balatiar kung masakit, minanuman ka damo, may tinabungos o kung binaol-baol pa ng manggad mo, kung iguon ka na gani sa masakit kung balatian, hindi gina makabulig-bulig manggad mo. No? Puruti, ano gid man karuyan sa kalibutan mo man? Action firing line. Ano gid pa karugan pagtinero mo sa kalibutan man? Damo sa mga bilyonaryo nga nagkalamatay man. Importante, papahilayo kita sa masakit o kung balatian. Kay kung padalman gid naton doon magkagson, hasta subong. Padalman tayo ng istorya na isang Friday the 13th, hasta subong. Wala sa gihapon sang konkreto, wala sa gihapon sang patod na nga balasihan, kung nga ginasiling, nga di balas ang Friday the 13th. Alas 7 Jess, Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Office anak, ano nang nauya? Ako mamula. Okay, komersal tayo makadali para magkagulugan na waman tayo yan, no? Sa ato sa ring live stream sa Facebook live na to sa account si Ma'am Yvonne Bueser, kag si Nong Rinaldo Salahay, gamonitor sa rigid ng mga tanion. Okay. Happy Three Kings tanan-tanan, no? May Three Kings patay. Si Inday Teray, Raman gamonitor, si Ruby Loican gamonitor, si Ma'am Elizabeth Policarpio sa may barangay Tangob. Sige, musta ang barangay Tangob? Okay. Classmate Roslyn Cordero, gidagin, gamonitor man sa digid nga mga tinion. Okay. Sa live stream, Martin Aliling, Jovi Munares, Jen S. Oasis Axomarlon, gamonitor ko di. Salamat, kid. Okay. Leia Yangares Kevel, monitor from Talisay City. Haji Minerva, good evening. Pa-shout out sa mga Minerva family. Kag De La Cruz family. Arlo Babarano Malinaw, good evening. Sir, monitor lang ko si mo. Salamat kida. Felix Ogang. Magandang gabi, Action Radio Bacolod. Didane Juna, Action Mar, hello. Hidlaw man tamati si mo ba? O sige. Si Didane Juna, thank you. Mga listeners, gini na ito na. Mercy M. Flores, mga gabi. Stay safe, Negros Occidental and Negros Oriental. God keep you all safe. Just pray lang. God is good. Okay. Mercy M. Flores, halong lang kabutaran. Habalya. Rizal Balsimo, mayong gabi. Sige.
Diding Aloamiento, Manjo Biarnejo, Araman, okay. Marilo Travilla Catinoy, Duming Junior Alec, magandang gabi, okay. Ana Sinoro Arana, Alex Montasa, Gabonitor, Felix Magtulis Villatura. Good evening, Axel Marlon. Listening lang kami di sa Banwasang Pontevedra. Thank you. Melvin Peñafiel. Alright. Duming Junior Alec. Okay. Friday the 13th is a birthday of Miss Dorel Cabato. Wishing her more blessing to come from Alex Montasa. Novi Magapan, mayong gabi. Salamat kid. Di Denjo na hambalya. Daw superstitious lang na action mar. Daw haka-haka bala. Manasa. Why gani mo tong hambal ko why gid sang patod nga rason na. Pero sige lang galing kay gaabot gani mo na mga istorya. Rolly Bermeo sa mga hotel elevator wala 13 Action Marlon. Okay. Si Rolly Bermeo Bermeo. Wala 13. Naman ay mo na gid mo na ko bagulog Jen Zeplo. Good evening. Okay. Manjo Berni humayang gabi, Vergara, okay, talaga na masakat sa babaw. Vergara, Heronimo, monitor lang kami. Salamat gid, Jed Topas. Sir, ano update sa aksidente sa Cory? Dugay mo report ang ato sa nga patrol si Action na dyan, kaya unahon ko gid na karon no? Sa balita lokal nato na. Subot ang balita ko, to kay patay on the spot gito. Ang lalaki, nga nga ba niyo sa motorsiklo, ang angkas siya gindala sa ospital. No? Standby ka mo kay may report nga nabaton kita nga may ngalan na kay may nakakilala to sa napatay nga lalaki no dito sa may Bangga Cory. Standby lang dugay kay ipaplastar ko ni nga balita sa ato sa nga patrol. Jed Topas, thank you with Reyes K. Villanueva Ferrer. Good evening, Action Marlon, live sa Purok Paho, South Talok, Bago City. Rose Guevara, hello Rose, thank you. Sige Kung sana, ano nang nauya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya gaano sa inyo. Ang permi gid siya kay hinablos ko siya pero bali hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa complete gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mapulam kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duha. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man sa magamit no. Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami kung kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagkiko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pag daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time antong na medyo emotional ka kay gaabal mo gapangulang ko lang phone.
Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado. Tapos, kay, ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit. Tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit. Tapos, ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kung hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. Nasyonal. Action! Firing line! Firing line! Ang pangabayang courtesy resignation, kamusta na ang sitwasyon? Ano ayhan ang malabutan siniman? May maayo ayhan nga resulta kung basi mabutang na naman sa wala sang kapuslanan. Action! Firing line! Subong nga ari na kita sa ika-pulo kaadlaw na. Since nga ginsugdan sang DILG Secretary ang apelasyon sa mga police colonels kag generals nga dapat magsumiter sila sang courtesy resignation. January 4 to mo sang pangabay gid sang SILG ang mga police high-ranking officials nga magsubmit sang courtesy resignation. Pabangkot subong pila na bala ang nakasumiter. Action! Firing line! Napyaran ko lang o galing adaway diri nagasalalanto ang figures nga ginapaliyag mismo sang PNP. Kung pilagid bala sa una to kadumdum kamong sang nagwa ining panuwagan nagligan nga January 4 pag 5, 6, 7 nga mga balita ginasilinto nga may ara sang 400 tubtob 500. Tapos gumawa naman ang balita nga 956. Pero ang walay mga kaksyon nag 954 naman. Action! Firing line! Denkid bala, pilagid balang kanamuon sinaman. Nagalibog na gadaan ang pensar sang publiko sa pagpolitik kung ano gid balang pinakarason sa nga ideya ni kung bala magkasulbar gid ba ayan nga problema angot sa mga pulis kalawags kag ninja cops bawgin dugangan pagid ang wala nagasiligo nga figures. Action! Firing line! Piyuan nyo man abi magpalayag sa kung pilagid ang kanabuon sini. Kay
Kami iya nga manugwaragwagan na nagabasi man, nagabasi lang kuya sa kung ano ang ginapaliyag nga figures ang PNP. Subong ari naman, 954 naman ang kabugusan nga kadamuon nga sakop sining pangabay nga magsumiter sang courtesy resignation. Action firing line. Kabay pang amon na ning pinal, no? Kagi di na magliwat pabla. Basi kung magdugang pagid ang pagduda diri sa publiko. Ang balita, naging pabalo sa Philippine National Police sa mga adlaw, may 95% na sa 954 ka mga generals kag full colonels sang PNP ang naka-file na sang courtesy resignation. Action firing line. Firing line. Kaya nagsiling-siri mo mismo si Interior Secretary Ben Abalos. Subong nga Friday lamang ini makaksyon. Te kung may 95% na, matupa na siya sa 904 out of the 954. But sa lingon, mga 50 na lang ang way makasumetero. Action firing line. Ang pamangkot ko mo ni, sa 50 ka mga wala magsumeter, ayhan, ari dere, ang mga pulis harangking officials, kaya ginatumod ginakusahan nga may kantanan sa illegal drug trade. May sinong pamangkoton di, balaan na kung anong sabat sari. Siyempre ti, kalabanan mapatigid, nga ari dere sa nabilin nga 50. Action firing Nga man, kung simple malang ko rin tindihon di, kung ikaw nga opisyal sa PNP ang ginatumod sa akusasyon ni nga pulis kalawags, o kung mga ninja cops, o kung mga tag-as nga opisyal sang PNP nga nag-entra sa illegal nga aktibidad, labi na sa illegal nga droga, kagbalaan mo be, nga kung magsumiter ka sang courtesy resignation, piho nga ipinalom ka sa investigasyon kag evaluation nga ang tinutuyo sari para nga mahibaluan kung sinugid ang illegalista, kung ikaw mismo nakabalo sa kaugalingon mo nga ikaw inang ginatumod, masumiter ka ba na? Action firing line. Siyempre hindi bunano. Simple ginansindihon balaan mo na gid nga mabutang ka sa lang-alang. Masulod ka sa sina nga sitwasyon. Action firing line. So pabangkot na rin sa DILG, anong himuon sa saling 50 ka mga wala magsumiter sang courtesy resignation? Pamayaan na lang sila kay kamumanggani nagsuling nga hindi man mandatory, kundi voluntary man ang pagsumiter. Ari butang tabi. Butang ta kung natapos gid man bing investigation kag evaluation sa kabugusan bing nga nagsumiter niyong 904. Ini-question pa gani ni kung paano ni maubos investigar mo? No? 904 ang ma-evaluate, ang ma-investigar, 5 lang katawo nga miyembro sang Committee of 5. Action firing line. Ano kada adlaw himuon nilang investigation? Hindi han matak-ano kung mabulubudlayan ang Committee of 5 sa pag-evaluate ni. 904 ano tungaon ni sang 5 ka-member sang committee. Tiangwa sila i-divide sila nibla 904 divide 5 pila. No matik-matik naman tao. Basta matik-matik gani galitik ulo kus na. Action firing line. Kada isa pila ang dapat nga o sisaon nila. Ari akon lang niya. Akon lang ni pagnantawa. Abi niya kon pila. Ini kon amo giba ning matabo sa ulihi. Ang gwa sini nga kada isa ang investigasyon sa police colonels kag generals, kada isa ka member sang committee abi nyo pila. Kung tunga-tungaon gid ban be, 180 ba lang. Action firing line. 5 ka 180. Di ba? 5 times 180 equals 900. Mayara pa nga nga sobrang apat mo. Di ba? How maahom ko lang niya. Basi kung namo na magsaka kilay ha. Action firing Kung namo giba na matabo sa ulihi, masarangan bala inay sang gitukod nga committee. Tiyang siling ni Abalos, ang National Police Commission o NAPOLCOM, nagabulig ba na sa pag-review sa ngalan sa mga police officers nga ang resignation ginbaton. Ano man, ang ipaidalom sa
evaluation nga investigation. Dapat ang resignation ginbaton, gin-approve, gin-okayhan, amo na siya. Oh. Dapat sa ni screen gid mayon eh. Kung sa mga kape pagka-action, dapat may salaan, gini nga salaan, di ba buslot? Action firing line. Oh. 7:27, Action Almar. Sige, balik tanong-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Barangay 684. Diri tayo sa ato sa live stream. Okay, matabaton ta lang. Okay, diri tayo na stop sa kay Rose Guevara. Hi kuno hambal ni Rose Guevara. Hello. Hello, Rose Guevara. Ronald Vicera. Good Eve Action Marlon. Monitor lang ko din sa Meadows of Camelot. God bless sa imo sa nga program, sir. Oo. Na mga Vicera kung schoolmate dara sa may barangay Tangob mo, sa may Porok roadside. May mga damo kada kilala, mga Vicera family, no? Ronald Vicera, thank you, good. Wala sa may Camelot. Okay. Si Ida Ramos, thank you, Ma'am Ida. Pa-shout out naman ni Alex, Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Ma'am MJS Candido. Heldori, thank you. Si Inday Athia Kimariman, good evening. Cesar Espanyola Bantolio Jr. Sa tanan-tanan nga mga listeners, just for me, ang tanan nga inadlaw, sang simana, ang Diyos ang naghimo. So, wala siya sang ginimo nga balain nga adlaw. Kadamo man gani sang nagkalabatay sa accident nga hindi man Biyernes 3, di ba? Sige, gani man. Oo. Idilaos, good evening, Action Mar. Ari kami gihapon na Isabel, Monitor Victoria City. Hamal ni Larry Jimenez ang Friday the 13th. Buenas na sa layout sa construction. Buenas sa layout sa construction. Hamal ni Larry Jimenez. Okay. Rosario Garcia, ari lang ko nga pamati sa radyo. Salamat Rosario Garcia. Hamal ni Larry Jimenez ang foreman ko sa construction. Meno ang Friday the 13th. Mag-layout di Boynas. Lindi Masangkay. Okay. Sige. Di Boynas na magpati dog ka balay hindi di malas. Sige. Mercy Palacios Relatos. Okay. Araman si Paul Spot the Third. Thank you. Sige. Standby ha. Kaya mabalik tayo yung dugay-dugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na bakulod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Si resignation. Si Baguio City Mayor Benjamin Magalong nga retired police general man amo lang ni ugaling ang nagisahanon nga ngalan ni. Naging hingadlan blas ang DILG sang PNP nga kalakip sa 5-member committee. Amo na sila mag-assess sa court is resignation kag dapat may ara sila sang isumiter nga recommendation kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Action firing line. Kinahanglan ka importante wa ida sang ginatuwag nga palapit portion ha?
Way bala kulo kumpare, kulo kumare. Oh. Ang pabangkot na gani may maayo ayhan ang resulta kung basi maging matuod ang duda sa iban bla nga may lain nga tinutuyo ining ideya. Action firing line. Ari ang gina panumdum ko gidiyo. Kag para sa akon laban-laban nga amo gini matabo mo, way ko man gina pangunahan ha. Way ko panguna sa resulta sang sining tikang sang DILG. Bantayin nyo bla. Ha? Tandaan nyo gid ni. Di man siguro pwede kag nakbudlay mapatihan. Nga ang resulta sini sa ulihi. Way gid, no? Way gid sang miyura kag way gid sang miisa ang mapaidalom diri sa investigation kag way sang makasuhan bla. O kon ang gwa sa ulihi clear ang tanan nga ngalan nga nagsumiter sang courtesy resignation. Action firing line. Or pwede man nga may ara gid nga hingadlan di nga among ginatumod nga ara sa illegal drug trade. Pero bantayin nyo bala, butang tabi, may giningadlan gid man nga police high-ranking officials. Laban-laban may buwal gina sa, laban-laban masiling gina siya nga, uy, pato-pato lang na akusasyon sa akon. Action firing line. Nanginwala gid na ya. Hindi bala, kadamo na kita sa nabatian nga mo na eh. Oh, mambal naman na siya nga ginigo ko nila kay may lain lang na sila nga tinutuyo. Oh, mambal ng police officials na nga kung ginpuntariyan nila sa akusasyon kamay ara sa ibang nga tao na akong opisyal nga gusto maguba sa akong nangalan. Action firing line. Amo gining pinakabapangsot nga senaryo daw sa ulihi kung matabo gid man ini. Ining yaton niya ginataod-taod tala ni ang senaryo. Ibalik ko pa sa inyo natabo sa tion pa nga nagapangalagad si anay Presidente Rodrigo Duterte. Hindi ba lang mga police high-ranking officials man nga ginpanghingadlan nga may angot sa illegal drug trade diri sa Pilipinas? May mga mayors gani, hindi ba? May mga judges, may mga abogado. Oh. Nakabati ka mga may nag-ako, way. Action firing line. Aber, sino nag-ako man? Oh, why gid ay? Tanan nagapanghiwala sa akusasyon sa ila? Tilantawan nyo bala? Bantayin nyo kung anong mangin resulta sila sa ulihi. Sining ginasiling bag-o nga sistema o kung ideya sa pagkilala sa mga ginakuno-kuno nga taga-gobyerno o otoridad nga involved sa illegal nga aktibidad. Abangan gid naton di sa Mayo. Dapat ang ato sa nga panulukan hindi gid maglaylo. Bantayan gid naton ang panulukan kag pamati ang palamatin anta dapat nakasentro gid sa siring nga balita ni, no? Ara gid perme sa siri nga senaryo. Action Marlon Herabea sa Action Firing Line. Action Firing Line. Sa ilawan naman ang balita lokal, mga kaaksyon sa balita lokal, malagim na trahedya sa daan. Duwara Altas Metro Manila, no? Action Firing Line. Firing Line. Aksidente na naman sa dalan, 10-wheeler. Kung ako mag-isip kay gimasihan ko lang bla, gilantaw ko sa Laragway, ginaisip kong Royda, mga 10-wheeler, gid mo? 10-wheeler tanker truck, ang kasumpong kung kontra niya, motorsiklo. Action Firing Line. Ano bing bato sang langaw sa Carabao. Ang subo-subo dari nga balita mga isang patay, isa ang pilason. Sa dalan, sa Bangga Kore, sakop na sang Barangay Takuling, ti magbangga Kore, Barangay Takuling, laban-laban, dalan circumferential ina makaksyon. Sa Bacolod, natabo ining aksidente, kay dalamang sang hapon. Ang motorsiklo, ang nagamaniho sini lalaki. May isa ka angkas nga persona, baw. Sumuhot kin sa dalom sang truck ang ginasiling, naging guyod pa sa matabo ang insidente. Action Firing Line. Ang lalaki patay sa eksena sang insidente. Ang upod niya nga babayi gindala sa ospital. Parihong direksyon mo sa dalagan sa rin truck ang motorsiklo niyo. Pero ang truck maka-action based sa investigation sang kapulisan. Gulpi nga nagliko. Rason nga nabungguan ang motorsiklo nga ay nali nagliko ning truck ni man. Ano pwede ba lang makaliko sa sinang area na? Anong rason
sang driver nga nagliko siya. Action! Firing line! Firing line! Tiyang driver sang truck arana sa kustodiya sang kapulisan pero nagalungo sa pagpalayag sang iya sa nga bahin kay ara pa sa sinatuwag nga state of shock. Kaya ang report ka na ba tunta may advice sa lawyer niya nga hindi lang anay magpa-interview sa mga katapo sa media. Masubo-subo diri kay kaina wala pa sang pagkilala no sa sining napatay nga lalaki nga ni. Pati na ang pilason daw ay pagid sang nakitaan nga patimaan kon identification man lang. Nga nakitaan ang kapulisan sa sining duha ka mga biktima. Dugay-dugay ang patrol with Action John Diaz kay na nakatutok na sa sining balita ni may mga nagasunod ng information sa aton di. May ara sang nagpadala diri sang ngalan sang napatay, may ngalan kita pero ang mga kumpirmar sa mga aksyon ang ato sa mga otoridad hindi kita pwede makamato-bato lawag sa ngalan kung hindi magalin sa ato sa mga otoridad. Action! Firing line! Ganing ato sa mga pulisan gitawag ganing otoridad kay sila na may authority no sa pag palayag sa detalye sang balita. Magluwas na lamang kung ang pamilya mismo sang saring mga biktima ni among magpalayag dari sa Action Radio Bacolod. No? Ang lugar nga natabuan sa aksidente, ano ba lang pwede nga mahimo sang ato sa mga otoridad man? Ako na opisyal tas gobyerno, parang hindi din masulit ang insidente nga kay inang lugar na may mga nagsugid diri sa aton nga daw ka reiterate gid man, no? Ang kalabanan tawag sina is accident prone area. Puno mo naman nagligad pag ginahambal ko nga siling ko. Ako yan nagapati ko nga waay sang accident prone area o kun areas, kundi ang kamaturan ya kang realidad may ara ya sang reckless driver. Action! Firing line! Sa pagmaneho na raya sang salakyan. Standby ka manugay kay unahon tatutok ini nga balita ni. Paagi sa report sa patrol live with Action John Diaz. Action! Firing line! Firing line! Action! Firing line! 39 minutos na kaligad sa tak ng alas 7. Action Radio Philippine Standard Time. Ang iban pa nga mga balita tutukan ta pagkatapos rin. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action! Firing line! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-sagbit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong.
Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad. Detalye sang balita may kantaran sering trahedya nga nagtuon gid sa bangho sa Friday the 13th. Pero why kita yan nagasiling tugay ini sang Friday the 13th kaysa na silintara bisan hindi Friday the 13th may mga aksidente gapos dalan nga nagakatabo. Action firing line. Pero subo-subo sa di magka-aksyon kay isa diri ang patay on the spot. Ang nag-angkas sa iya pilason kag ginabulong sa ospital. Nakilala na bala ang mga biktima? Sa Patrol with Action, Gian Diaz. Action Gian, mayang gabi, please kabin. Patay Action Mar ang magnobya sa aksidente nga naglunsad pasado las 3 kay natakda sang hapon tra mismo sa area sang intersection sa Banga Cory nga sakop sang Circumferential Road sa barangay Takuling Diriman sa may sulad sang Bacolod. Matapos siniman sila nga ginarado no ginlasak gid sang isa ka tanker truck nga halin Action Mar sa Libertad padulong dikto mismo sa may barangay Kabuga Diriman sa sulad sang Bacolod nga papauli na kuntani sila mismo man nga garahe. Sining hapon kung sining gabi kumpirmar ni Police Captain Dax Santelian ang hepe sa station number 6 nga dead on the spot ang driver sining motorsiklo nga ginkilala kay Jim Carl Macaya, 26 anyos, ang Purok 3, Barangay Singkang Airport, Diliman sa sulad sa Bacolod, kag dead on arrival naman sa ospital. Ining iyang nobya, amuning back rider nga si Angelo Magdaraog, 20 anyos, ang Phase 3, Barangay Handumanan, diri sa Bacolod City, Action Mar. Action dyan, bot silingon, duha na din patay. Yes, magnobya gining patay Action Mar sining aksidente nga nagluntad no inaging kumpirmar sa ton ni Police Captain Dax Santelian kay ti madalom-daluman ang pinas ka na angkon sining duha ka mga biktima sining aksidente nga nagluntad Action Mar matapos sila mabungguan sang isa ka tanker truck no nga ginamaneho naman ni Lawrence Pandes, 28 anyos, sang Purok Sambag, Barangay Alihis, Liman sa Bacolod City, sining driver sang fuel tanker sang VGA Company Action Marlon. Antes naman ng investigasyon, yaring konfirmasyon ni Captain Dax Santelian sa medical bulletin sa duha ka mga biktima. Ang babae, sir? Yes, sir. Oo. Magnobya ni sila, sir, no?
Okay. Amo na action man no nga patay kid ining magnobya subong man na babae kay gin-update nato ng iyang medical bulletin sinigid na mga gabi no. Anyway, tiyang badari niya sa Talian mga by 4 PM gali kay na patay gid na no ining babae action Marlon. Now as investigasyon diri sa station number 6 ginpag ni Santelian nga ining truck nga ginamay Pandes halindra kuno sa may Hernais extension bot sila naman ang tupong sang dalan nalindigto sa Libertad pa ubos diri mismo sa may Bangka Cory. Ini nagliko action mapatuo kumo nga dira sa intersection you are allowed to move right turn kung napadulong ikaw bangka metal. So that time nagakuha na siguro sang allowance kag Boylo ining truck action mar no isa ka fuel tanker and then pagliko niya why siguro bla mamulang ngungan o kung makitaan sining sa driver sa truck ining motorsiklo action mar ginasakyan sining Magnobia or wala pa gina-confirm ni Sir Santelian kung balabase nag-overtake o nasa gaid lang action mark kaya natabo si Dri base sa mga pagpayag diri nga nakuha naman sa mga kapulisan do pagbunggo sa truck ginarado yagin ang motorsiklo ang babayi nabilin digto sa action mark nagsuot sa dalam sang truck ang subo lang kay nalapakan sa sang goma sa pangulihi nga bahin action mark motor karabilin ang mga tsinelas sa dalom and then ini man ang driver nga si ginkilala kay Makaya naging sudsod ni siya but sila nga dugin arado sa action mar dito siya nagpilit sa bumper upod siya nga motorsiklo sa unahan naman nga bahin sang truck layo pa sang ginlakat ang isip-isip to kay nasang mga kapulisan mga more or less mga 10 to 15 meters no from the point of origin tubtob nga ini ginaarado action mar sang tracking kag nakapundo ining truck kay ulihin ako na natukiban nga do sa nagnilagapak amo tuguro na batsagan nga sa dalom sang salakyan niya may naipit aksyon na Marlon kadamo sa pilas ka na angkon ni mga biktima nga gintunaan gid sa ila mismo nga kamatayon ang problema sa Lidri we're trying to check ang driver sang truck galing kay hindi man siya magatag sa pagpayag well anyways direksyon na nilaya kundi sila magatag sa statement kay may mando siguro sa abogado kuno naman grabe action mark pero amo na balis sa Santelian ulat pa sila no kuno pagid mga dugang pagid nga impormasyon nga matipon nila sila pagparigan sa investigasyon sa kaso action Marlon action John ano to kuno insakto ako pagbalubantag ako ano ning pila ka wheeler ning truck ni 10 wheelers siya 2, 4, 6 yes 10 wheelers kag sinong tag iya sa anong kargas ni initial report action wala sa sang unod kay do naka-deliver na sa may Victorias kabog ni siya may nagagwagi nga balik nga impormasyon do certain Avila kay VGA ni sa action mar so digtong karay sa may kabog so ang karga niya is hindi pa any liquid material action mar kaya nakita pero kaya hindi sila pag-isugid kay Gestoya kita bala sa mga ibang drivers gamit sila pa sa liquid material na nga digto ginadala sa may Victorias kaya nakita ko action dyan ang truck bla taas giban sa yes kung ikaw driver magpaiping sa imong motorsiklo laban-laban action dyan hindi mo makita motorsiklo mo depende ko action mark kasi mga truck nga kaangay sina di ba may duwa na sila ka mga side mirror kasi meron pag nasa action mark 360 nga side mirror o nga mirror sa tubangan sa windshield yes nga ang tubangan sinadra nimo kag ang kilid from somehow makita mo ina ko nagalantaw kasama mo sina nga size ng spiyo pero kung ikaw ay kumpiyansa ka man sa piyak lang ang sa tubang mo hindi mo nagtanto makita gid kaysado kakataas dako ni sa ko sa tumakakson do kaangay bala sa mga truck action mar nga ginakargan sa mga gasolina taas pag sa gani kay do modern ni say do bag-o gid say na high no truck action mar correct kay kung makita takson dyan ang kataason niya sa Royda pa lang daan magpaiping ang motorsiklo lang bino sa Royda sa sining truck ni sa pangunahan taas pa gani ang amo sila kataas ang Royda tupong-tupong pero magtaas guro gamay ang motorsiklo galing kaya ang problema pag nagsamay ang provision plus ang lawas sa ulo sa truck yes nagsaka mo medyo taas pagid siya gani talaga galupad ka na guro kung drive ka mo taas yun siya dako sabi puti sa color bagbogid saya nga unit pero kabalo naman kita ko ano ginataka ginapadala diri sa ton no kani alin ni sa mga punsod pero dako gid sa action mga sayang sa truck
Sa investigation sang pulis, why gid na makahatag statement ang driver sa pulis? So far, wala pa gid kay inaction ma. Actually, personal kita nagkadto Station 6 na ara na sa tubang kang driver. Galing kayo may naghambal kaya hindi na mo pa-interview kay malingil na naulo mo da. Ati, hindi ka mo pa-interview, okay lang man. Kay TIA na Direction Action Mar or ang sa pulis man mismo, kahulat man sila kay may abogado na nga nagatindog May abogado na Action Mar nga nagkadto dito kay na to represent mismo ang driver sang truck karon makita basta kompanya kalabanan ilabi na kun ila darang involved Action Mar may ara ginaya mananabang nga nagatindog para sa ila. So siguro ang mananabang na lang to nga nagstorya mismo sa may kapulisan. Pero we do not know yet kung ano ni ang ano gid ang pinakatulid gid la kay ti conversion naman sang driver inayati Action Mar di ba gina 100%. Ang gusto na di matabo ka PNP nga kung may na-install dito nga CCTV, at least na makita kung ano ginanatabo. Kaya ang ibang nga teorya, kaya na dito sa area nagasiling, nga may nagambal nga nag-overtake kung gulping ang motor. May nagasiling man nga ara na nga daan sa tubang sang truck ang motor, kaya may nagasiling man nga gulping na nasa gaid, di ka damo kay Action Mar sang teorya conversion, diyan ba sa PNP, gusto lang nila yung ang tsakdo kagang plastado gid nga senaryo, siguro ina mo pumatudaan kung may mga CCTV Action Mar nga na-install dito nga makita liwat. Ang area action dyan dalan circumferential, ako nga pati ko may ara ginada action dyan CCTV nga naka-set up siguro. May mga buildings man bla sa palibot. Yes. In terms of building, wala masyado. May gasolinahan na da. Sa tabok dari sa kilid yan mismo na may ara na daan nga kung guba na lang waiting shed. And then may mga baligyaan na Action Mar. Ang ginasaligan to nila, basi may CCTV darang arrange ng syudad na pwede ka lang tao. Or base dito sa may gasolinahan, kung may araman CCTV, at least magkabulig-bulig Action Mar. Yes, nako action dyan mabulig sang CCTV mo. Ti ang dalan sa circumferential nga danto man klawig na siya kag isa na sandalan diri sa Bacolod nga tuman kadamo sa mga salakan nga nabay na kada adlaw. Gusto na, and kay na to gani, samta nag-conduct sa investigation, nagadinaguso, man na madalag ko nga tracking, labi na nga that time, do wala na bala sakop sa truck ban, and amo pag Action Mar, ang palamangkutanon, kung di dalhin ang truck, kay nga nagkalabot, to siya sila Hernais, nga dito siya naglusot, kay ko lang taon na to, kung okay gid man, pero usually, do ginadumili, ana sinabi sa mga highway, o kung sa mga main street ng syudad, tiabot ko nakalusot sa iyaya sa may Hernais extension. Kung din siya naglabay. Damo na Action Mar. Yes. And anyway, amo man to ang ginayo ng gitsubong kapulis, mabalala nila kung paano natabo ang krimen para makita ang Action Mar. Kag mabagan, mablas ang kasalagan ining kaso kung aksidente nga nagluntad dila sa may Bangga Cory. Ang pamilya sang duwa di ka mga victims action na dyan, maihibalo naman. Yes, kay actually, salamat na ng Station 6 kay isa na ton kaupod. Kita mismo personal nga nagatag sa information dito kay may nagat-chat rin sa ton regarding sa identity tiging katuan sang PNP sining gabi dito nila ka na-confirm Action Mar ang identity and then ang pamilya aware naman sa natabo sining aksidente. Lagto ba dyan sulit sang ngalan sa duwa ka mga victims? Wait, ari sa ako niya, wait lagi Action Mar no. Ari ang ngalan sining mga biktima amo Sanday Jim Carl Macaya, 26 years old, sa Purok 3. Actually, Purok 3, magsungay ni in short Action Mar. Dalas may barangay Singkang Airport. Kaya si Angelo Magdaraog, 20 anyos, sang Phase 3, Barangay Handumanan. Okay. Action Mar, no, may news item na I think, i-send ko na. Amo na ang complete yun ang pangalan, siling duha ka mga biktima. Yari ang statement ni Police Captain Dax Santelian kaya nasa iya pagkatubang sa kanapos sa media may angod sa aksidente. Sir, sa aksidente nga ako sa may Bangga Cory. So may nga po sa inyo tanan kaysa atong taga-Palamati. No, so another unfortunate event ang isa ka aksidente nagluntad sa Bangga Cory. So involving sang isa ka tanker truck, fuel tanker truck, kagsang isa lang kasanay nga nakamotorsiklo. So, ang driver sang identification, pati babae ka? Pati babae. So, ari subong diri ang atol nga ang motor, ang fuel tanker, ari di sa atol nga stasyon. So, driver sa tanker, sir? So ang driver sa ato nga tanker base sa iyang
identity si Lawrence Pandes. 28 anyos ng edad kag lalaki. Taga Proxambag, Salis. Sir, anong natabo din man? Paano nga napungkuhan ng motor, sir? Sinisya lang po pumusisa sa atong investigador. Although i-confirm ka ni kay may mga simple CCTV sa area. But initially, going sila sa same direction. No? Going north, pabukid, tapos Okay, John? Yes, Action Mar. Sige. Amo na no, ang kabayan diri sa statement di Police Captain Dax Santelian. Balita gikan sa matulang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz. So nasabit ko na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Kung sana, ano nang nauya. Okay, iyak na sa mga nagpadala sa dugang sa mga mensahe kay damo sa nang nag-react na no? Nagpadala sa ila sa komento sa sining report na bagulang. Lorna Diligencia, monitor, thank you, Gid. Okay. Lorna Diligencia, thank you. Si John Hamola, good evening, Action Radio. Ask ko lang, where is Brian Borden? Nag-transfer siya sa ibang station. Okay. Dennis Richard Tibor Roma, good evening. Salamat, Gid. Christian Menyes Villalobos, okay. Doy Arthur, Georgia Gargasiran, good evening. Salamat, Gid. Toto Tatan, good evening. Tama ka imposible nga wala sa ngalan bisan sa iya driver license o kung gintago nila. Okay, ara na nakilala ng ngalan. Okay. Toto Tatan kay may lawyer sila riyon. Okay. Ara may ngalan naman driver, may ngalan naman ang biktima. Si Kurt Nathaniel de la Torre, good evening. Monitor lang, Purok Dulunan, Hacienda, Guba, Central, Mao. Salamat, Kid. Magallanes Corazon, oh my gosh, kasubo. Gani man, kay magdubiyagid, magkagugma. Patay sila nga duwa. Friday the 13th pa. Veronica Santillan Manukan, araman si Juan So Alvior, watching kami sa program mo. Salamat, Kid. Sige. Imelda Madrigalejo, good evening. Georgia Gagasaran, both drivers, possible na lang alang pagliko kaysa kurbada, gid mismo na tabo. Angela Marie, Justin Tam Hambalya, Ray Flores Parioga mayong gabi. February L19. Nakaagi pa na gina ang tanker sa tubang BIR sang hapon antes maaksidente ang tanker sa Dalan Hernais. Uy. Sige. Judy Florentino, lesson learned to all drivers, be safe everyone. Okay, dos ba kasubugid sa duwa ka biktima habal ni Alex. Siyado ka lang alang sang pagliko sang movers, halos daw masagaid niya na ang traffic sign sa kilid. Georgia Gasiran, that's why pag may kadungan na dako vehicle, always keep distance gid. Hambal ni May Ann Sibuan, good evening Action Radio, live kami subog papati gid sa program diyo. Sige kay May Ann Sibuan. Sige, standby ma-break kita na yung break na rin. Kung sana, ano nang nauya. Ako makulang. Jimmy, pigado. Tas, kay, ano ko sila. Manisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ka online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time. Testing. Emission testing. Ang mga salakyan nga ginaobligar gid do kon dapat gid nga ipaidalo mina sa emission testing. Kay iban pa nga mga pag-inspeksyon kabahin nila sa ginakinahanglan sa pagparehistro no sa Land Transportation Office o kon LTO. Ang tinutuyo sila parang mapihoy, mapasiguro ang safety o kung ang ginatuwag nga road worthy. No? Sang salakyan bla nga magbiyahe. Mandari sa Pilipinas. Mayara sang Clean Air Act o kung ang Acta Republica 8749 amaning ginabasihan ho nga dapat ang taran-taran nga mga tag-iya sang salakyan dapat certified. Ha? May mga proseso nga dapat sundon kag obligasyon nga dapat tumanon da. Ang tag-iya sa salakyan ang tistugutan nga makadalagan ina sa dalan mga kaakson. Isa diri among pagpa-emission testing sa Private Vehicle Emission Testing Center. Nga dapat accredited ina dapat sang LTO, sang Land Transportation nga talatapan. Yang tawag sa Vehicle Emission Testing. Gina-check ina kung nakita nyo man guro da, no? Ang aso balas tambot sobla sang imo sa nga salakyan da. Kung bala ina magkatuga sang pollution, hindi bala dari sa Negros Occidental kag bakulod da mo sa mga emission testing nga negosyo de. Pag-check na sa salakyan, borhoton na ang tambotso. May testing process nga dapat sundon da. May agreement form dapat permahan mo da. Dapat secure ka man sang payment kag form. Kagari pa gini pinagimportante daw. Kag dako gini ang angot sa ning balita ni sa mga manuhon ko. Ang ginatuwag nga visual check sa salakyan. No? May technician da nga mo na visual inspection sa salakyan. Agod babalaan kung okay o kung hindi. Kung kondisyon o kung hindi. Di magsiling ta visual. Di ka man ka visual da kung waay mismo ang salakyan. Ang gina-check na dapat may ginatuwag nga PCV. Exhaust system. Dapat waay na damage. Waay sang buslot. Waay sang buho. O kung waay sang leakage. Kag dapat may haraman sang air cleaner. Anong pinakabalita di? Ngagin muno ko di. Ang balita nga may 12 ka mga Private Emission Testing Center, PETC, sa lipot nga tawag. Gin pa ba naugan sila suspension, no? Sa sunod sa 3 bulan ng 90 diyas, ano pa ba naog sila LTO? Anong akusasyon? Lain nga sa akusasyon kumatabo ni. Nagapameke sila, kag nagatamper sang resulta sa emission testing. Ari naman ng batasan bla sa pila ka mga Pinoy, no? Nga pagpangwarta bla sa illegal nga hilikoton, sinindikato niya. Ari gid Japon. Nagapasuber gid sa Japon ang illegal nga aktibidad. Ang nagakatabo subong magka-aksyon suro sa LTO. May ginabayad gali nga non-appearance inspection. Non-appearance inspection, perte, no? Daw majek Action firing line. Sa simple nga sugulanon, kwarta lang katapat de. Bisan hindi mo gali pagdalon ng salakyan mo sa sinang emission center, bayad ka lang sa non-appearance inspection. Okay na dayon? Action firing line. Once ka makabayad, makabayad ka, ang emission testing results,
Siguro daw tugabang lang kananlog ang proseso, no? Action firing line. Ara na yon. Pero igo murahon gle, ay, pike gili na. Ala, sigihan nyo na. Ha? Way gali iya mausisa ang salakyan. Te kunding tawag sila sinindikato gini nga sahi isang proseso. Ina, kung kakatabo, gimana, kaya manti mo ng reklamo, ngagin palabot sa LTO. Action firing line. Ano ba lang kadalikado kung mag-amo sini ang kakatabo, ha? Te kung ako maglantaw, di delikado gini nga, posibilidad nga magaresulta, ina sa aksidente sa salakyan, kag mabutang mas peligro na hindi lang yang driver, kundi ang pasahero, kundi pasahe, gidi man nga salakyan, kag pati na mga tao nga nagkalakat sa dalan. Action firing line. Man, inang emission testing kabahina sa requirements. Di ba, ang testugutan ang salakyan nga magabiyahe. Ang tuyo sila parang kapiho. Kaya na salakyan na kondisyon na siya. Nagligad na kakson si LTO Chief Assistant Secretary Jose Arturo Tugadi. Mayaragin pagwa nga direktiba. No? Nga naka-address sa Intelligence and Investigation Division sa IID. Nga dapat magpatigayon sang series of operations sa mga emission testing centers. Kaya ba may mga reklamo yung palabot sila? No? Nga may ara sang emission testing centers nga nagapatigayon sang non-appearance transaction. Ako kapati kung di lang sa emission testing center mo, damo pagidning nga mga opisina o kung talatapan nga gina-practice ganahimo ining non-appearance transaction. Kwarta lang katapat gani. Action firing line. Tinagwa dari sa investigasyon ho ni IID OIC, Officer in Charge, Rinan Milintante, nga ang mga inang imahe or images sang emission testing results na gin-upload sang private emission testing centers sa LTO Image Repository Database Server. Kung hindi peke, tampered. Action firing line. Te ang resulta, ang LTO nag-issue sila sang show cause order. Show cause order sa information technology providers, sa IT providers, sang sining dosigid ka mga private emission testing centers. May mga IT, mas nag-reaksyon na Elway ho, no? Para nga obligahon sila. Show cause order, sa simple lang, ginapa-explain kas na obligahon ka nga magpatag. Kung nga natabo ni, kag ginapa-explain ka, bangod kon mapamatud-an nga nagapemeke gidman, nga nagapang-tampered gidman, tilaban-laban nga accreditation nga ginhatag sila. Kansilahon gid na bangod illegal gani ang ginhimo nila. Action firing line. Korte na naman nga tabo ni ano ay hanang epektos ni man sa iban pa nga mga emission testing basi kon man kita nga tag-iya sa salakyan, driver ka man o kon operator ka man tag-iya ka man sa salakyan, dapat paniguro man kita. Kabalo ka muna sa proseso. Pasugot ka mo nga bisan, hindi nyo pagdalon ang salakyan nyo sa emission testing center. Gaan ka mo sang papilis lang resulta, batunon nyo. Kundi, hasta ka mo sindikato Action firing line. Kabalo ka mo sa proseso na may ginasunod ka dapat dalon gina ninyo, may visual inspection sa salakyan nyo. Di ka mo yang nga nagapa emission testing center. Otro magali nga nagapagkahapos. Action firing line. Ti abidre sa Western Visayas, sa Negros Occidental o kung sa Bacolod man, tigwaan to be kung mangin bakante ang time sang taga LTO Regional Office. Ibalaon man natin be kung ano ang mangin plastadas de. Kakon bala sa siring 12 ka mangin pang isyuhan isang suspension ni ho. May ari ay handri sa Western Visayas. Libutan di bala Bacolod. Damo emission testing center. Di ba ibang ganin nagakatubuan lang hilamon kay nga why customer. Action firing line. Ang LTO ga sige ni monitor. Ako piho ko. Kay galing kay Karkulog ko so kumunga sumigabong na ning balita de. Ang mga emission testing center ni nagapangira-gira nimo. No? Pero kung why ka man niya siguro sang ginahimo nga illegal,
Why ka nagatanyag sa siling ginasiling non-appearances transactions? Daway ka man dapat sang kulbaan, Hindi bala? Sige be, balikan tanong-dugay ni hibaloon naton kung anong monitoring sang LTO sa Western Visayas. No? Kung may ara, gid man. Kung may na-monitor sila, kasa 12, kung may ara, diri sa Western Visayas. Tiguan talaga. Depende sa time ni karon kay pa magka-response sa aton ang Assistant Regional Director sang LTO Region 6, no? Nga si Attorney Didoy Congaudio Gidospan II. Attorney Didoy Gidospan. Sa ato sa nga pagpanumbalik 812. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. This is My Life. This Kaya, sige. Darito sa nagpadala dugang mensahe para nga mabuso-ubos sa tanan. Okay, ariyo si Fernandez L. Eric. Okay, thank you. Approve. Okay, Rosel Fulgencio. Susana, good evening, Axel Mar. Salamat, gid. Fernandez L. Eric, kamayong gid Axel Marlon, kag mga ka-action ta. Okay. Fernandez L. Eric. Alright. Si Ann V. Okay. Good evening, Axel Marlon. Gabonitor gid kami permi a conference sa nga program Sancho Family sa Barangay Handomanan. Sige lang monitor, Sige. Okay, thank you. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nagahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis. O naman nga shooting incident to, hindi dis Bacolod ya. Oh. Dito sa area sa Northern Negros. Sa banwasang tubo sa Magkakson, silin ko, amo nagidi kadamo pusil sa mga tao diri sa aton.
nagahibi yang adlaw nga waay sang nagakatiruhan nga tinugad diri sa Negros Occidental. Action firing line. Sa banwa sang Tuboso, mangunguma, ginluthang, patay na naman. Pamatian ta detalye sa nga balita sa report ni Action Nelson Batonyo. Action Nels, mayong gabi, please kabihin. Yes, Action Marlon, mayong gabi kag sa atong sini nga mga ka-aksyon. Kamusta ang sulod ta? Okay lang, kampiyon. Kampiyon gid. Oo, At least kita magadulong sang panibag-o nga balita sining ginalutang dira sa may banwa sang Tuboso, Action Marlon. Sa sinigid nga mga inuras, hindi pasabol, gina-advise natin sa aton sining nga motorista, hindi pasabol ang tukog-tukog o kunang Barangay Rizal padulong sa syudad sang San Carlos. Kay nigid lamang ang mga inuras, Action Marlon, nagtiphag naman ang kaina sang aga nga ginlandslide. Nagliwat naman, landslide, liwat. So, kasi sa ating motorista, Action Nels, kamusta ang panahon dira sa may Northern Negros? padayon niya ang ulan diri actually. Wala untat ang ulan diri namon. Untat lang sa mga pila ka minuto. Balik naman siya. Uy, kadelikado Oo. So, munang resulta, inigid lamang gabi. Actually, stranded ang mga motorista naton dira sa may sitio Dukog-Dukog sa may Barangay Rizal. Kung pakadto ka sa San Carlos o kung pagwa ka sa San Carlos, agi ka sa Eco-Translink Highway, hindi ka kagi kay napuno sang bato ang dalan, Action Marlon. Nasa luwan naton ang balita ning natabo nga shooting incident kaina sang aga sa may banwa sang Tuboso. Actually, aga gini siya nga dira sang mga suspitsado, Action Marlon, kag wala sang may nakakita kung ano ang identity sang suspect o kung mga suspects man sa pagpatay sa kay Jerry Inisimo. Ini siya ang padulong sa base sa investigasyon sa atong sini kapulisan, sa atong sini nga pag-interview sa kay Police Captain Renibo Eduardo, ang Deputy Chief of Police sang Tuboso. Ining biktima nga si Jerry ang padulong na kontakto sa sini nga trabaho bilang isa ka mangunguma dito sa may sitio Timpag, Barangay Tabunak, banwa sang Tuboso sang Takna, alas 6:35 sang aga. Actually, ang report na bato sa ato sini kapulisan, mga 15 minutos na, 10 minutos na nakaligad antes nakaabot sila ang nga report. Ang nakuha nga impormasyon sa atong sini kapulisan, Action Marlon, sakay sa iya motorsiklo nga single, ining si Jerry Inisimo, 45 anyos, kag residente sang Kablas, Barangay Tabunak. Dira mo malapit sa iya sini nga ginapatyan, Action Marlon. Ang balita naton, naagyan ni siya sang isa ka residente nga nagasakay man sa motorsiklo sa higad sa dalan nga nagakayaon kag sang isini nga ginpadtuan kabla na ang dalan kay manti perteng ulandan dito ang dalan puro na sang lunang ang kung maplas ang yasin na dira ang sitwasyon sa aton sining screen, mas mayo man may aratanda nga ginpadala na nga picture sining biktima, Action Marlon. Pinsar sang nakakita sa iya balang bla ang nasambit ng motorsiklo kaya man sa sakilid sa iya sining motorsiklo nga nagakayaon ginkadtuan niya pagkadto niya wala na nag-giyo kag nakita niya nga dugoon kag may igo sang lutang sa lokal sa sini abaga nga wala ang nasambit nga si Jerry Inisimo. So pagkakita niya ginbayaan kag biya niya nagdiretso sa aton sini nga team kag nag-report nga may amo na nga insidente dito sa may iyang barangay sa banwa sang Tuboso, gituan sa atong sini nga kapulisan. So nakumpirmaron nga ining si Jerry Inisimo
ang maigo sang armas lutang sa ulo kag sa iya sini abaga. Ang dugang pang impormasyon nga nakuha sa aton sini kapulisan nga ang ginlambatan ining nasambit na biktima sang wala pa makilalaan nga suspitado. Pero may ara subong ginausoy nga posible mangin magahatag sang kasanag sa nasambit nga aksidente. Karon ay hatpursok sila nga ginahimo batok sa isa ukon pila pa ka mga suspitsado nga nagpalagyo matapos ang insidente sa paglutang sa Kaijiri Inisimo kaina sang aga dira sa may Banwasang. So mo action Marlon ilato naton kanati una ining bukan una nga tuig kag challenge sa pamunuan man ni Police Major Junri Batadlan ang nagpungko hipi nga pila pa lang kabutan kaya mo ni karon unang imbukada sang tuig sa ikadua nga semana may spot ang mga tulisan dira sa may Banwasang Tubuso. Ato ni batayan kung ang development sini nga kaso nga shooting incident dira sa may Banwasang Tubuso action Marlon. So far amo na ang pinakalites nga nakuha naton impormasyon gikan sa pamunuan sa ni kapulisan sa may Banwasang Tubuso. Para sa action firing line ikan diri sa Banwasang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This portion is Salamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami may libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa PM nga ginatag sa amon hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Sa liwat nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod nga mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon diri. Sa liwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya magpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan. Nga ang Bacolod City Police Office ko na BCPO may bag-o na naman nga motorsiklo. Yeah. Ginatawag ani nga big bikes, ha? Para nga usaron ini sang traffic management unit kag sa quick response pati na sa pagpatrolya sa dalanon. Action firing line. Palakpak katahong babatian nga balita, no, di ba? Sino ba lang hindi gusto nga may dugang nga salakyan man? Pwede usaron ang ato sa mga otoridad sa operation man, sang kapulisan, o kon law enforcement unit para nga magpabilin sang kalinong kagatawhayan. Siyempre tanan gusto kag luyagid, no? Pabatian tabi kung pila ka unit ang ginton over sang lokal ka gobyerno sang Bacolod sa BCPO. Action firing line. With action Gian Diaz sa patrolasyon dyan, sa balik na report, may kami please kamin. Maayong gabi, Action Mar, may gabi sa tutunan nga mga ka-action na sakto na kaina may formal na nga pag-turnover sang mga bago nga mga big bikes. Kung naman iblang ginadala sa mga motor cops, dili mismo man sa may syudad sang Bacolod. Kay na sa formal turnover, yara mismo si Bacolod City Mayor Albi Benitez, pila ka konsihal, ila dirigin hatag kay BCPO Director Police Colonel Thomas Joseph Martir, ini nga walo na Action Mark ka mga brand new nga mga big bikes. Actually kay na ara man ang presence ang pila ka TEU kang Traffic Enforcement Unit personnel sang BCPO Action Marlon. Sunod rin kay Police Colonel Martir, dako na mabulig sa mismo nga mga bago nga mga salakyan, bangod nga in Action Mar makahatag man no sa dugang nga facility na makabulig maintenance ang security diri mismo sa may syudad sang Bacolod, ilabi na nakadamo sang mga aktibidades nga ginapatigayon diri subong sa kaangay abi sang pila ka makapistahan, like for example by January 20 to 22 mayara sang Bacolod Festival tiambar diri ni Martir do halos no kada bulan mayara sa mga importante nga malikuton nga kinahanglan gid sang mas masanyo nga police visibility. Rason man kung ang balidri dako gid na mabulig sining mga motorsiklo. Wala labot sina isa karon nga ginapabaskog pagid sang kapulisan ang security measures kay ti kadamo blas ang mga insidente nga nagaluntad reaction Mar sa may syudad man sang Bacolod. Ti nagapati diri si Martir kung enough ang facilities diri sang aton kapulisan, mas mga inaktibo sila labi na sa pagbaligayon sa police visibility patrol sa nakalain-lain nga mga areas. Pero basically Action Mar according diri kay Martir, ining walo ka mga salakyan ang iga-augment sa facility nga needs sang Traffic Enforcement Unit nga ginapamunuan ni Police Major Jun Liba. So diri sa iya kagina after the turnover, it was automatically given sa may TEU Action Mar bilang ilaman ng ila diri nga magamit na gilayon, no? Kabal din ni Martera, hindi na siya magulat pang madugayan, no? Ila diri gusto immediately, no? Mahatag ini sa TAU tapos ila abi magamit for their own benefit man Action Marlon. Gariwa, may kain kita sa statement kay ni Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office Action Marlon. Para nito sa aton nga mabipap ang aton nga mga mobility no sa in terms sa aton nga traffic enforcement diri sa syudad sa Bacolod. No less than our very generous city mayor, Mayor Albi Benitez, nagatagid sang walo ka Kawasaki big bikes for our traffic enforcement unit para actually mayor turnover na nila. Yes, turnover na subong kagina panigin process naman sa GSO and eventually turnover this afternoon. Sino sa kami sa ngayon? Sa traffic enforcement unit na siya under kay Major Lipa Bitaw. Sila na. Kaya Action naman mo na ang confirmation diri ni Police Colonel Tomas Joseph Martir ang sa sinino ang panibagong Project Action Mar. Ikapila na lang dyan nga paghatag, una pa lang? May ara na yung bago nga mga salakyan, bla? Yes, oo. Do, ara na nga daan na una na sila. And then, muning motor cops. I think na mayroon pagin sa una-una, pagin yung motor cops. Hindi ko na ma-recall kung pilagi kabilang Action Mar. Ang mga motorsiklo,
Pero accordingly, the second or third na ni Action Mar nga paghatag sang facility sa may PNP. Oh, sige kayo may munuhon ko na kadugay. Yes, actually, mo na lang kayo na ang sitwasyon dito. Nalipay man kay after gid, yung dalagi nila Action Mar, sila mismo nga base sa BCPR headquarters in mga motorsiklo. Report gikan sa patron ng ka-aksyon nyo, Action Jan Diaz, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Standby sa ato sa nga pagpanumbalik kay may arak ko gamay lang nga munuhon na. May kantanan sa sining bago naman dugang nga puwersa sang vehicles, no? Dari sa Bacolod City. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Fire! For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future. Di kampiyon to nga balita na batian ninyo bago labang, no? Ay, by the way, damo sa nagapaabot kung tani ho. Sa siring talakayan tabala kaina, angot sa non-appearance nga helikoton, no? Sang pila ka mga private emission testing centers. Ugaling kay hindi available ho ang communication ni Attorney Gidospan, no? Importante siguro nga ginahikutar mo na. Action Firing Line. Padasnan tari ka importante ini nga talakayan kay kadamo sa mga emissions testing center naton. Dari sa Negros kag sunod sa nga Bacolod. Ini nga balita angot sa dugang nga big bikes, motorcycle, gamiton sa ato sa motoridad, kampiyon no? Pero ari lang ho ang ako sa nga mamunod ang gusto bang kuntani nga matabo sang Bacolod nun, nga ginalauman gid sa Bacolod nun, kuntani may miyura man bla nga mabatian kag makita ng publiko. Action Firing Line. Anong nga miyura ang ginatumod tari? Ang pag-angkon sang patrol cars, motorcycle patrol, kampiyon gid man kay may babulig gid man sa operation. Tagligan di bala may mga bag-uto kag dugang mga patrol cars nga angkon ang Bacolod City Police Office. Ara makit-an man na daton nga nagapatrolyas dala nun, kampiyon ka na nabian ko sang unit na pick up, no? Tahom, no? Kag pag-on yang pick up patrol sa kita tabada. Pero nagakatingala lang ugaling ang Bacolod nun kay kasi man patrolya sang sina mga patrol cars bagod damo na ganing patrol cars tahom lang tawon. Pero nga away gid sa nadakpan nga mga suspitsado man sa nagaluntad nga krimen man. Action Firing Line. Labi na mga shooting incidents lang nga amo nagakatabo man. Ano tanda kag alam pa ni mga kriminal? Ikumpara, no? Kag balaan nila kung di sila malagyo nga kag para di sila madakpan. Action Firing Line. Nga sa kada pagluntad sang krimen labi na ang mga shooting incidents blanyo. Tuwag kita na batia. Nga may nadakpan nga taglutang. Daw dilay lab lang kanta, why. Kung nagpadayon nga senaryo ni bisan pila pagali kagatos. O kung bisan punon pagali sang patrol cars o kung motorcycle patrol ang Bacolod. Pasiwan man gyapon sa maayong resulta ni. Kami pang hindi ni matabo ni. Nagliga nga gabi, di ba? Pres kapas pamisaron ta. Security guard, gentero sa barangay Taguling. Ang nagtiro nagasakay sa Innova. May nagasunod pa nga motorsiklo nga nag-finishing
may suspect ka na tumod, naway man di bla, ti mag-amo lang sa di permi. Daw madulaan ni gijagan ng publiko ni. Kamo na lang bahala na magpanumdum kon ano nga sahi sa pagkadula sang gana na. Basta ang aton lang diriya, kumugin pabakod ang pagpatrolya, tani may positibo man nga resulta. Hindi ka kung bisan grabe na kadamo sa mga patrol cars kag motorcycle patrols, pero sitwasyon sa una, amo man sa gyapon. Action firing line. Kaya bing lauman sa publiko naman? Oh, sabi si PO, okay, mismo sa kay Mayor Benitez, abi pagkita-ngita ka mo sang iban nga pabaagi, nabi, ina ko mayara pa iban nga pabaagi. Para nga mahatagan nga sulbaran ang mga nagaluntay krimes bakulod yo. Damo sa nagasiling nga alarming na ang mga unsolved killings. Oh, pero gapanindugan gapon yang iban. Nga isolated nga kaso lang ang gakatabo sa bakulod. Action firing line. Sang una, isa sang ginarason gid kun nga ang inibadakpan ang mga naghimo sang krimen. Number 1, kulang nga manpower. Kulang gid man ang ato sa deporsa sang kapulisan. Bisan diin nga probinsya, ang ratio sang Philippines na police di ko magsala 1:300, 500. Di ko lang mapatod gid. Pero ang ratio subong niya 1:1,000 na kay kulang ang puwersa sa ato sa nga Philippine National Police. Action firing line. Ikaduwa nga rason da, kulang ang service vehicle sa kon mga patrol cars. So bang ari nagdabo-dabo na, amo man sa gyapon. Action firing line. Ano nga sahi sa mga gobyerno mag-amo ni man? Inay gamay mala nga pulo panugyan kay ti observation ni. Alin mismo sa pila ka mga residente sa Bacolod. Kag bisan gani mga pangayaw kung kaysa naka-observe man mo. Action firing line. Dason nga adlaw, lauman ta nga may maayo ini nga resulta. Bantayan lang natin sa kurbading. Aksyon Marlon Hermea sa Action Firing Line. 48 minutos na kaligad sa tak ng alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Mayad-mayad kay dere sa Bacolod. Dere sa Bacolod ho daw nagtinong ang sitwasyon no. Nagtinong kayimtangan ta kung lakat sang panahon. May mga pagtulutalit higid man kami dere. Nga na eksperyensyahan subong nga hapon kag tubtob subong nga kagabihon. Pero sa iban nga lugar, importante ito magulanggin pahanumdom bala sa kato sa ding Northern Negros correspondent with Action Nelson Patinio. Kay tuman kadelikado dira sa area sang San Carlos. May mga reports, mga kaaksyon nga landslides, mudslides. Ang landslides ti pagkatipag sang luta Ang mudslides ti luta man siya, wala naglapotyak na, naglutak na. Action firing line. Kag ang pinakadelikado mo ni, rock slides. Batoya, kulpi lang nga nagahulog. Kadalagko sa mga bato nakita, kumo dira sa area sa San Carlos City ho. Bao kabay pa nga mag-untat na rin pagtupa sa ulan kay diri sa Negros Occidental. Ang ato sa ring naobserbahan ko na piyaran, basta gani mag-ulan 1-2 ka adlaw, may ara gid pagkatipag sang duta nga matabo mo. Kag kasubo kay may rock slide pa kung isa. Action firing line. Ti paano man ni mapunggan ang pagkahulog sang bato man? Di man pwede nga butangan mo lang na sang screen. Ang duta pwede pa makaya sang screen. Basta ang screen nga butang mo, pakod yun ang mga kalat na. No? Inay makapugong pa na siguro sa pagkatipag sang duta. Pero pagkahulog sang bato, rock slide yung natuwag. Punggan mo sang screen na kung kalat lang na, bugtuon nyo na. Action firing line. Kag kadelikado gid ano bala kadalag ko sang bato nga nagakadagdag base kay na nakita ko sa Laragway maka-aksyon halin sa ato sa city disaster risk reduction and management katalatapan sa San Carlos City. Kadalag ko kag way taman abigin na pangayo once nga mag-amot ko kadalag ko nga mga bato mga ka-aksyon
ang sino man nga matupan to, why taman do, hindi, pangamayuon tang hindi di matabo, magtupa to sa salakyan, mag-aksyon, nga di malasan, lama timingan gibla, ang salakyan, guro manunot gid, no? Magupi gid ang salakyan. So, amo na, importante nga kung wala man lang kamo sang emerensya or hiringagawon nga kalantuan dara sa may area sa San Carlos City, kag malabay ka abi sa sinang ginasilingda nga lugar nga manang prone sa rock slide nga ginatawag, paiway lang kamo anay. Hulatan nyo abi nga mag amat-amat balik sa normal ang panahon ta. Action firing line. Kay dere sa Negros Occidental kun ulan ang paghambalan. Hindi ba silingon ka once nga mag ulan sa San Carlos, nga ulan man din sa Bacolod di. Kay nga bagulang gin-report ni Action Nelson, nga sige ito yung pagdupa sa ulan sa maramong lugar ho sa Northern Negros. Dere sa aton niya, tulotalithin na lang ang ato siri nga ma-eksperyensyahan. Now, ang bulig sa gobyerno provincial pagi sa Provincial Social Welfare Development Katalatupan, aran nga daan na naka-standby. Tikaina, si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nagsiling nga ginaprepara na subong sang PSWDO ang ipadalang bulig. Importante nga mapadalaan sa giliyon sang bulig the affected families po. No, napektuhan sang baha bala partikularmente ang mga ginpang bakwit sa evacuation centers. Kag ari, importante man sa mga nagamonitor blada nga mga affected families. No? Siguro nagka-monitor ibanda sa ila sa ring cellphone or sa ila sa ring radio, halong kamo sa ginatuwag nga waterborne diseases. Ano ba lang masakit or balatian nga pwede makuha sa tawo once ka may magluntad nga bahay sa isa ka lugar? Number 1 nga delikado gid, leptospirosis. Man kon ka isa, kung ara ka sa emerhensya bla, kag kung nahalitan ka na sa trahedya, hindi ka na makapanumdum mo nga may amo siya nagali nga peligro nga dala, inang balatian na waterborne diseases, ang leptospirosis. Basta gani may pilas ka mong open wounds. Sa inyo sa nga pati SB, hindi ka mo mag-ubugid sa baha. Kay once nga matabuan ka mo, kamadalibalasan ka mo, nginang tubig ginubugan mo nga baha, may ihi sa ilaga, sumunod na sa open wall sa open nga pilas mo, laban-laban, igoon gid ka sa leptospirosis. Action firing line. Way padalabot ang kolera, ngati sige gyapon gid problema na sa ato sa nga provincial government. Sa bayan sang bulig, aryo si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz kag gati buwas ka adlaw Sabado, kung waya man niya solo Sabado kag dulo Domingo mo, sa bayan sang ato sa gobyerno, basta mag-abot sa ring senaryo ni dapat iban nga na naga-duty gapon na parang at least mahingagaw padala ang bulig. Automatic na with the PSWDO ang aton nga mga food and non-food nga mga items are prepared before the calamity strike. So may ara kita na monitor nga sufficient rice, canned goods, kag aton mga hygiene kits na ready na siya for deployment, and on their own without need of further approval, the PSWDO can already distribute sa aton nga mga affected families sa flooding. Sir, we're also on the lookout, sir, sa possible nga masakit that may arise from flooding. And that's why ang aton hygiene kits are also being released simultaneously with the food items naton, so that hopefully ang mga waterborne diseases will be minimized. Kung kinahanglan gid sa ulihin naman kinahanglan sang pag-distribute sang safe potable water, we will also do that. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang God. Sa nga mga ayo, ginubakal silpur, hindi ko pasensya na biri. Ang atong income, kulang niya sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya ba sa kaluyan, mangita kan tayo. Firing line, upod kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Lapaw na kita mga ka-aksyon bago last 9 uno na Philippine Standard Time. Pero iningabahin dalawa sa
last heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts. Las 9, dos Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Firing Line sa Friday the 13th nga edisyon. Yari kita sa Biyernes, Enero 13, 2023 nga pagpangalagad. Sigapon, sagalan sa ato sa mga aksyon na unit reporters there is a News Center Action and Defensor Lisay, Technical Control, Aksyon Elmar Badera with Aksyon Elway Dutelios. Ako naman, Aksyon Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!